nga kauturan, mayugid nga adlaw sa inyo tanan. Kag sa gihapon nagapasalamat kita sa Dios tungod kay ginhatag niya iniliwat nga tion sa aton diin kita pagapadayon sa pagwalandong sang pulong sa Ginoo. Kag ini makita sa Hebrews chapter 12, basahon lang nakon ang duha ka verses nga nagasiling, kung hanungod sa aton ginalibutan kita sang madamo nga mga saksi, gani panghuklasan ta ang aton kaugalingon sang tanan nga mga nagasablag sa aton, kag ang sala nga nagahugakom sa aton, kag dalaganon ta nga may pagbatas ang palumba nga ginapaatubang naton, hindi ta pag-ibulag ang aton panulok sa kay Hesus, nga sa iya nasandig ang aton pagtuo halin sa ginsuguran tubtob sa katapusan. Gani ginpatas niya ang mga pag-anto sa krus, kag wala niya pagsapaka ang kahuluy-an sa pagpangin matay paagi sini. Tungod sang kalipay nga naghawlat sa iya, kag karon nagalingkod siya sa tuo sang trono sang Dios. Ini amo ang pulong sang Ginoo, kag patugsilingan naton ini nga mga dinalan nga nasulat diri tungod kay ini naga-encourage sa aton sa pagpadayon sa aton nga pagpangalaga dira sa Ginoo bisan ano nga kahimtang sa aton nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Ang title sang mensahe nga akon pagadalon sa aton tunga sa sini nga tion nagasiling, padayon sa pagdalagan. Kagini nga mga dinalan nagatudlo sa aton base sa balaan nga kasulatan nga kita nga mga Kristohanon dapat gid nga magpadayon sa aton pagpangalaga dira sa Ginoo, kag hindi naton ini pag-untatan tubtob nga si Kristo magabalik liwat sa sini nga kalibutan. Gani padayon kita sa pagdalagan o kon padayon kita sa aton nga pagpangalagad dira sa Ginoo bisan sa tunga sa mga kabudlayan sang aton nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Pero agud nga makadalagan o kung makaalagad kita sing padayon, ang unang ginatudlo diri sang Bible sa aton amo nga huklason naton ang nagasablag o kung nagahawid sa aton nga pagpangalagad sa Ginoo. Ang huklason diri nga ginhambal sang Bible amo ang sala o kung mga bisyo nga nagahatag sa aton sang kabug-at kag sagabal sa aton nga pagpadayon sa pag-alagad dira sa Dios. Okay, ang Bible nagatudlo gid sa aton nga kita nga mga tao mayara nga mga bisyo, kag ina nga mga bisyo nagahawid, nagapugong sa aton sang aton nga pagpangalagad. Ang mabug-at nga karga nga halos kita makapadayon, amo ini ang sala nga aton ginahigugma nga wala naton ginahinulsulan sa atubangan sang Dios. Busa siling niya, huklason ini ang mga bisyo, ang mga sala sa aton kabuhi, kay amo ini ang nagahawid kag nagamangin kabangdanan nga kita hindi makapadayon sa pagdalagan o kon pag-alagad dira sa Ginoo. Ang ginhambal sa Bible diri katulad ini sang isa ka atleta manughampang o kung manugdalagan. Kung aton husisaon kag nakita man naton ang mga atlet nagahampang, kung ang isa ka tawo manugdalagan, dapat mamag-an ang iya mga ginasuksok halin sa sapatos, pagkadto sa short, pagkadto sa iya nga t-shirt sa ibabaw, ini manipis kag mabag-an. Kay kung mabug-at ang imo ginasuksok, te ina mangin sagabal
kag nagahina ang pagpandalagan sang isa ka atlet kon magbugat ang iya mga ginasuksok. Hindi ka magkakita sang isa ka manugdalagan nga iya sapatos butas inandako bla nga laba. Dapat ang sapatos rubber shoes nga mamag-an. Dapat ang shirt niya mamag-an, hindi maong perti kalaba. Kay ina sagabal siya ang pagdalagan. Kagang iya bayo ti tama kanipis nga mamag-an. Ti kon amo na ginasuksok niya mahapos kag mamag-an kag madasig ang iya nga pagdalagan. Amo man sini ang ginatan-aw sang Ginoo nga diri na sulat sa aton balaan nga kasulaton. Nga nagasiling siya dapat nga huklason ang mabugat nga nagahawid o kung nagasagabal sa aton pagdalagan o kung sa aton nga pagpangalagad dira sa Ginoo. Kag ako nagimit lang kung ano ini ang ginahambal sang Bible nga dapat naton ubahon. Aton ubahon ang madamo nga bisyo nga nakapaluya sa aton nga pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Aton huklason, hawasan naton ang aton kabuhi sa sining mga sala nga nagabugat kabangdanan nga hindi kita padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Ang paghuklas sini ginasiling sang Bible nga aton hinulsulan ang aton sala, ang aton mga bisyo, huklason, kuhaon, ihaboy ina agod nga kita makapadayon sa aton nga pag-alagad sa Ginoo sa sini naman nga bag-ong tuig nga gindugan sa Dios sa aton nga mga kabuhi. Siguro imit lang ginakon ang isa ka bisyo nga daw medyo madamo ang nagakabiktima sini. Amo ang pag-inom sang masingkal nga ilimnon kag kung mahubog na isa ka tawo madulaan na siya sang insakto nga hunahuna ang iya mga desisyon hindi na insakto nagamaoy na siya kag nagasinggita na siya kag ina nga klase sang bisyo makapugong nagahawid sa aton sang aton pagpangalagad sa Ginoo kung may bisyo kita katulad sina. Kung sa bagay, ang Galatia Kapitulo 5, kung basahon nimo ang 3 ka verses, halin sa 19, 20, kag 21, dira nadala sang madamo nga mga bisyo nga nagapugong, nadala dira ang ginasiling nga pagpahubog-hubog. Siling sa Bible, ang tanan nga sulod sa bisyo nga ginatawag nga pagpahubog. Madamo dira nga sala na misyon, isa sina ang pagpalahubog. Siling sa Bible gina-warningan ko kamo nga mga tao nga nagahimo sini hindi makasulod sa ginharian sang Dios. Ina nasulat gid sa Galatia 5 halin sa 19 pakadto sa 20, 21. Okay, kung imo tanaw ni ang Bible, madamo ang mga sala nga na-mention dira, kag ang isa sina ang pagpahubog-hubog, kag ginasaling sa Bible, ang mga tao nga nagahimo sina, hindi makasulod sa ginharian sang langit. Kung gusto nimo, i-encourage ko ikaw sa pagbasa sa Galatia 5, halin sa 19 pakadto sa 21. Kag dira masapwan nimo nga nagasiling gid ang Bible nga ang pagpangin lalaki kag pangin babae o kon sexual immorality kag siling niya ang mga tao nga nagasimba sa Dios kag ang mga tao nga naga-practice sang witchcraft. Siling sa Bible upod sini ang pagpahubog-hubog, hindi sila makasulod sa ginharian sang langit. Amo ina nga nagasiling gid ako nga usisaon naton ang aton kabuhi, hawasan naton sing mabugat ang aton mga kabuhi. Inang mabugat nga mo ang aton bisyo kag sala, kuhaon ina agud magmag-an ang aton kabuhi kag makadalagan, makapadayon kita sa pag-alagad sa Ginoo kay amo ini ang iya nga ginapaabot.
Ayhan may nasugdan kita nga buluhaton, hilikoton sa itong nag-agi nga tuig 2022 karon 2023 ang nasugdan naton nga Dios nun nga hilikoton padayunon naton sa paghimo karon nga tuig, pero mga utod mapadayon lamang ina naton kon aton sundon ang ginasiling sa Bible. Dapat huklason ang mga nagasagabal, ang mga nagahawid, kabangdanan nga hindi kita makapadayon, makadalagan sang aton nga pagpangalaga dira sa Ginoo sa sini nga tuig. Kung si San Pablo ang paghambalon, kagini makita sa Pilipos kapitulo 3 halin sa 8 pagkadto gid sa 9. Nagasiling siya sa tong wala pa si San Pablo dira sa Ginoo, ang siling niya nagasalig siya wala sa Dios, hindi kay Kristo. Ang iya ginasaligan siya ang kaluwasan tungod kay siling niya Hudiyo siya o kon Israelinhon siya. Kag nabal-an ni San Pablo nga ang mga Israelinhon mga tao sang Dios nga iya ginpili. Kay siling niya Israelinhon man ako. So nagasalig siya tungod kay Israelinhon siya, luwason na siya sang Ginoo. Kag luwasin na nagasiling pagid si San Pablo si ang kagalingon nga nakabalo man ako sang mga kasuguan sang Dios. Memorya ni San Pablo ang tanan nga kasuguan sang Dios sa Bible, na memorya niya ina. Kag siling pa niya ni San Pablo, sinya ako parisiyo man ang mga tao nga naga-claim, naga-kilala nga sila mga matarong, amo nang mga parisiyo nga nasulat sa Bible. Nya ti parisiyo man ako kung sa ato pa matarong man ko. Siling ni San Pablo, ti siling niya Israelinhon man ko, anak man ako sang Dios. Kag siling niya, ti siling niya nabal-an ko naman ang tanan nga kasuguan, kag anak man ako ni Abraham. Inang tanan nagasalig siya nga maluwas siya tungod kay ara inang tanan sa iya. Pero sa tion nga nahangpan niya nga ang tanan nga hindi igo kag sarang makaluwas sa iya, kag si Kristo gid lang ang makaluwas sa iya. Kabalo ka kung ano siling San Pablo sa Pilipos 3 halin sa 8 pagkadto sa 9, sinya inang tanan nga akon ginasaligan sang una garbage na ina, basura na ina subong, tungod kay ginkilala, gintuuhan kag ginbato ni Kristo nga iyang personal nga manuluwas. So garbage ginpanghabon niya na sa basurahan yadtong mga bagay nga ginasaligan niya. Amo man ini ang aton pagawaton subong, agod nga magbag-an ang aton pagdalagan kag makapadayon kita sa pag-alagad sa Ginoo. Hawasa naton ang aton kabuhi sang basura, ilang mga witi-witi nga pagkilala naton nga wala sing labot sa aton pagtuo kag pagsalig dira kay Kristo. Aton inahihaboy katulad sang basura, katulad sang ginahambal ni San Pablo, agod nga kita makapadayon sa pagdalagan o kon pagpangalaga dira sa Ginoo, kay madamo kita sang hilikoton nga ginapahimo sang Dios, kag dapat naton inihimuon kay ang Dios nagapaabot nga kita nga mga tao dapat magpadayon sa pag-alagad dira sa iya. Ang Dios wala nagapaabot sa iban nga tinuga katulad sang karbaw, baka, kanding, baboy. Ang Dios wala nagapaabot nga ining iban nga tinuga diri sa dota magsimba kag mag-alagad sa iya. Pero ang Dios nga nagtuga sa aton mga tao nga gintugad sang Dios katulad sa iyang dagway, nagapaabot gid ang Dios nga kita nga mga maalam nga mga tinuga nga mga tao magsimba kag mag-alagad sa iya. Kabay nga aton inahimuon, pero liwat aton gid ihambal nga dapat mahawasan ang aton kabuhi sang madamo nga mga bisyo kag sala nga nagasagabal, nagahawid sa aton kabangdanan, nga hindi kita makasunod, hindi kita makadalagan, hindi kita makapadayon sa pag-alaga dira sa Ginoo. Ano pagid ang ikadua niya diri nga ginhambal? Agod nga makapadayon kita sang aton nga pag-alaga dira sa Ginoo o kon sa aton pagdalagan.
sa pag-alagad. Siya ang ikaduha nga punto amo ni siling niya padayonon naton ang pagdalagan. Okay? Ini pahanomdom sa aton nga nakasugod na kita. Kita nga mga anak sa Dios nakasugod na sa pag-alagad sa Ginoo. Pero dapat nga padayonon. Primero, huklason ang kabugat. Nga mo ang sala. Ikadua, padayonon naton. Kay nakasugod naman kita, alagad sa Dios, ang aton himuon nga hindi naton pag-untatan, kundi padayonon naton. Amo ini ang ginasiling sang Galacia, Kapitulo 6, versikulo 9. Naghambal dre ang Bible nga nagasiling, hindi kita magkataka sa pagpadayon sang paghimo sang maayo Diyos nun nga mga butang. Kay silinya kon magpadayon kita sa paghimo sang Diyos nun nga mga butang o kung Diyos nun nga likoton, may maabot gid sa aton nga maayo, may palabuton kita. Pero kung hindi kita magpadayon sa paghimo sang Diyos nun nga mga bagay sa siniyang kalibutan, ano ang paabuto naton halin sa Ginoo? Ang iya ginasiling, kung magpadayon kita, ang Diyos maghatag sang premyo sang padya sa aton. Sa piyak nga bahin, kung hindi kita magpadayon, ti anong mapaabot naton nga padya o kung premyo halin sa Diyos. Busa, siling sang Bible, hindi kita magkataka sa paghimo sang mga Diyos nun, mga maayong bagay sa tubangan sa Ginoo, kay siya magabalos man sa aton mga pagpangabudlay sa pagpangalaga dira sa Ginoo. Doon mo naton si Kristo, si Jesus Christ. Si Jesus Christ, nagahambal siya sa aton, paagi sa balaan nga kasulatan. Siling sang Bible, si Kristo nagpaubos sa iyang kaugalingon. Kag nakita siya sa dagway sang ulipon, daw ulipon. Kag siling niya sang Bible, si Kristo nagpadayon sa pagtuman sang kabubuton sa iyang amay sa langit, tubtob gid sa kamatayon didto sa cross. Wala siya nag-give up, wala siya naguntat, ginpadayon niya ang kabubuton sa iyang amay, tubtob sa kamatayon dito sa cross. Kag amuman sina tungod kay kita mga anak sang Dios nga nagasunod sa iya, katulad kay Kristo, padayono naton, hindi naton pag-untatan. Ang Dios nun nga hilikoton, tubtob nga magtaliwan kita sini nga kalibutan, kag tawgon kita sa Ginoo, mag-upod siya dito siyang balay sa kalangitan. Hindi naton pag-untatan, kundi padayono naton ang ato na nasugdan nga hilikoton, kay man ang Dios nagahatag man sang padya, premyo sa mga tao nga nagapadayon sa pag-alagad sa iya, bisan sa tunga sang kabudlayan sang aton nga pagpangabuhi sa sini nga mga nga kalibutan. Ang ikatatlo dire nga ginambal sa Bible sa aton, nga dapat kita magpadayon, kag agod nga makapadayon kita sa pag-alagad, ang siling sang Bible, magtulok kita sa kay Kristo. Hindi kita magtulok sa mga iban nga mga katawhan, kay ban kitang tanan may mga sala, may kaluyahon. Kung magtulok kita sa tao, mga leader sa simbahan, bisan pa mga pastor, may ara sila nga kaluyahon. May shortcomings man sila. Kay man mga tao, kitang tanan. Hindi kita mga Diyos. Kung makita nimo ang depikto sang mga leader sa simbahan, makita nimo ang depikto sang pastor, siling nimo, mauntat na lang ko. Kay man aginatulok mo tao,
ang siling sang Bible, magtulo ka kay Kristo. Kay si Kristo iya wala sala. Kay si Kristo iya perpekto. Wala sing kaluyahon o konsala nga makita nimo sa iya. Ti dira kita tanan tulok ako, ikaw, kitang tanan magtulok kay Kristo. Hindi sa mga tao kay kung masandad kita sa kabuhi sang iban, ti siling naton nagluya ako, hindi na lang ko magsimba, hindi man ko magpangamuyo kay si ano gani leader na simbahan ang iyang kabuhi balingag man. Ang sala dira amo ini kay man wala naton ginatulok si Kristo, ang ginatulok naton tao. Ang laygay sa aton amo ini, hindi ka magtulok sa tao kay parehas lang kitang tanan. Ang aton tulokon amo si Kristo, samtang nagapang-alagad kita sa Dios sa sininga kalibutan, kay man si Kristo iya wala gid makahimo sang sala. Halin sang una, tubtob subong, wala sing isa ka tawo nga makapamatuod nga si Kristo may sala. Kag siling sang Bible, tulok ikaw sa sinanga Kristo, kag hindi sa imong isig ka tawo agod nga hindi kita masandad, kag hindi kita maguntat sa pagpangalagad dira sa Ginoo. Aton tanawon ang isa ka istorya sa Old Testament, kag ini makita sa Genesis chapter 19 verse 26. Kag ginatawag ini nga sugilanon sang asawa ni Lot. Okay, kung imo na nabasahon sa Genesis chapter 19, imo na dama kita ang istorya sa asawa ni Lot. Si Lot kag ang iyang pamilya didto nag-star sa Sodoma, ang lugar nga puwerte ka makasasala sa mga tao nga yara dira. Ina nga lugar, grabe ang ginatawag nga sexual immorality o kung pagpakighilawas. Hindi siya ang asawa, kundi sa mga tao nga hindi niya asawa. Hindi siya ang bana, kundi sa mga tao nga hindi niya bana, nagapakighilawas. Ang lala pagid, kaya mo na ang practices o kung practice ginahimo sa mga tao dito, wala na pili. Babae sa babae, lalaki sa lalaki, hindi na sila makahibalo, magkilala kon babae kon lalaki, bisan sino na lang, immorality, tama gid, kadamol kag itom sang pagpangabuhi sa mga tao sa Sodoma. Nagkadto ang duha ka anghel sang Dios sa Sodoma, kag didto nakita si Lot. Si Lot nga nagapangamuyo iya sa Dios, tao nga may kahadlok sa Ginoo, kag insanan singganan sila sang anghel. Siling sang anghel kay Lot, nya dala ang imong asawa, ang imong kabataan, palayo kamo sa sininga lugar sa Sodoma, kadto kamo sa sinang bukid, dali-dali dalagan kamo, kay basi maabtan kamo sang kalayo, kay sunugon namon ini nga lugar, ang Sodoma. Nagpalagyo matuod sila, si Lot yang asawa kag nga duha niya kabata nga babae, pero daw medyo nagapang-ala-alang sila. Nagsiling pa sila sa anghel. Siling nila, kalayo man sa tong bukid nga tudlo nimo sa amon. Dire na lang kami sa sinaabi nga lugar nga daw medyo malapit-lapit. Ang siling sang duha ka anghel sang Ginoo, sige, kadto kamo dito. Kay hindi namon ini mahimo kon wala pa kamo makapalagyo sa siling nga lugar. So malapit-lapit na lang, kay daw makapoy na siguro tuhod ni Lot pagkadto sa tong malayo tong bukid. Kag ang natabo amo ini nga ang asawa ni Lot wala nagapamati kag nagtuman sa instruction sang gintudlo sa duha ka anghel sang Ginoo. Imbes nga napadali sila kag hindi magbalikid, nagbalikid iya ang asawa ni Lot sa tong lugar nga Sodoma, kag ginsunog sang Ginoo. Pagbalikid niya, nahimo siya nga poste, daw poste nga asin.
asin nahimo nga poste. Di kun poste nga asin, hindi mo na mapuslan. Kay man ang asin iya kun maulanan, ti matunaw na, way pulos. May kun poste nga semento, poste nga kahoy, kay mapuslan mo to, wala gid sing pulos, ang ginhimo sang asawa ni Lot. Kay nagsiling ang Ginoo, dalagan, hindi magbalikid, ginsupak niya ang Dios. So nahimo siya nga poste nga asin, nga hindi man mapuslan, nga klase sang poste, kay man ang iyang paghimo, wala sing pulos sa tubangan sang Ginoo. Ano ang ginasiling sa aton Bible? Ibalik naton jotay ang aton huna-una. Nagsiling ang Bible nga hindi ka magtulok sa iban. Magtulok ka kay Kristo. Mayo gani kay wala kita mahimo nga asin. Kaya ba ginapatulok kita sang Dios sa iyang bugtong anak nga amo si Jesus Christ nga aton manuluwas, lain manugod ang aton ginatulok. Ginatulok naton iya ang iban nga mga tao, ang ginatulok naton ang aton manggad, ang ginatulok naton ang mga butang diri sa duta nga ginasiling sang Dios. Okay, kung amunan tulokon nimo, hindi ka makadalagan kag makaalagad sang husto. Makaalagad ka lang kag dalagan ikaw sang Dios nun nga hilikoton kon kitang tanan nga mga anak sang Dios nagatulok kay Kristo sa aton mga pagpangalagad kag hindi sa iban nga mga butang nga nakahawid, nakapugong sa aton pagpangalagad dira sa Ginoo. Mayara nga mga sugilanon nga nasulat sa Bible, kagini makita nimo sa Lucas kapitulo 9 halin sa 57 pagkadto sa 60. Lucas chapter 9 verses 57 down to 60. Ang istorya naman diri amo ini. May ginatulok naman sila ang lain, kabangdanan nga wala sila magsunod kay Kristo. Sa nagapanlakatan si Kristo upod ang iya mga apostoles, may tao nga ginsingganan ni Jesus Christ. Sila ni Kristo, upod ka sa akon. Ang sabat sang tao sa iya amo ini, Ginoo, maupod ako sa imo, pero tuguti ako anay nga maglubong sa akon amay. Tapos nga malubong ang akon tatay, ti maupod na ako sa imo. Kag kabalo ka, inibalibad lamang niya. Ano paglubong niya kay tatay niya? Kay si tatay niya, wala man gani nga masakit. Wala balatian. Kung hulato niya pangatubtob, mapatay si tatay niya, kagisa siya magsunod kay Kristo, paano mababalaan nga si tatay niya mas mauna patay ka sa iya? Kay may makabataan iya nga una pa gani mapatay sa ilang ginikanan. Ini balibad lamang, pero kung husisaon nimo sang gusto, ini nga bahin sang Bible, masapwan nimo sa mga naga-interpretar sini, nagatuon kag naga-interpretar sang Bible, ini nga balibad amo ini. Ang gusto niya gali silingon, nga mapatay ang tatay niya kay ilubong, ang ara sa iyang utok amo, nga kon tapos na nga malubong, mapatay kag malubong, makuha niya ang tanan niyang palanublion halin kay tatay niya, kag kon makuha na niya ang panublion, ti tawhan niya ang pangabuhi, amo pa na siya magsunod kay Kristo. Kung hindi matawhay, kag damo iyang kwarta, siya hindi pa siya magsunod kay Kristo. Amo na iyang gusto lingon, nga gusto niya nga makuha niya anay ang tanan niyang palanublion. Ano ang ginatulok sini nga tao? Hindi si Kristo. Ang ginatulok niya ang iyang palanublion halin kay tatay niya. Kung amo nang plastada sang aton kabuhi, kaya ginatulok naton kwarta, aton palanublion, kag hindi kita makasunod kay Kristo, kag amo niya nang nasagi naton tulo, then siling sa Bible, hindi ikaw makaalagad, makasunod sa Ginoo. Hindi kita makapadayon sa aton pagdalagan
tungod kay ang aton ginatulok ang aton palanublion halin sa aton ginikanan. Siling sa Bible, okay, tulok kay kay Kristo, hindi sa imong manggad, hindi kay sa aton palanublion, kundi kay Kristo gid lang. Gusto nimo nga magpadayon sa pag-alagad sa sining bag-ong tuig, then sundo naton ang Bible, tulok ikaw kay Kristo, hindi sa aton manggad sa sining kalibutan, hindi man sa tao. Kag nga masunod rin nga makita naton, amo nga may ikaduha nga tao nga ginsingganan ni Kristo, okay, sunod ka sa akon. Nagbalibad man siya, amo ni iyang balibad niya iya. Sining niya, Ginoo, tugoti ako anay nga makapaalam, say goodbye sa akon panimalay. Kag kon dito na ako makapaalam na ko sa ila, ti siling niya, masunod na ako sa imo. Ini nga tao, ang ikaduha, ginahigugma niya ang iyang panimalay labaw sa Dios. Hindi inaamo ang ginatudlo sang Bible sa aton. Halin sa Mateo 22, Kapitulo 22, Marcos 12, 29, tubtob sa 30, amo ini ang matag nga ginahambal sa ang Bible sa aton. Siling niya, higugmaan ninyo ang Dios sa bugos nyo tagipusoon, sa bugos nyo nga hunahuna, sa bugos nyo nga kusog, kag sa bugos ninyo nga kalag. Wala naghambal ang Bible nga higugmaon naton ang aton pamilya labaw sa Dios, kag amo ini ang nakita ni Kristo sa sining nga tao. Mapuli siya anay, mapaalam siya, kag kung tugutan na siya sa iyang pamilya, ti masunod na siya. Kamusta kung hindi siya pagtugutan? Mabudlay ina. Ang maayo amo ini, kay man ang aton pamilya, importante. Ang asawa, ang bana, kabataan, importante na. Ang aton himuon, sa idalom sang bugay kag sang gahom sang Ginoo, dapat ang tanan nga membro sang panimalay magtuo kag magbaton kay Kristo, kag ang tanan magaalagad, wala sing makapugong nga halin sa ginikanan tubtob sa kamanghudan nga bata nag-alagad sa Ginoo. Ina wala na iya sing sagabal. Kagamo na ang labing importante nga himuon naton, imbes nga ang aton panimalay amo ang makapugong kag makahawid sa aton sa pagpangalagad, ang ginatudlo sang Bible amo nga dapat ang tanan nga membro sang panimalay mag-aalagad, maghiliusa sa pag-alagad sa Ginoo. Amo ini ang ginasiling sa Bible. Kung imo nga tun-an ang Acts chapter 16, ginhambal ini ni San Pablo nga nagasiling, magtuo ka kay Ginoong Hesus agod maluwas ka, ikaw kag ang imong panimalay, ang tanan nga membro sa panimalay dapat magkalaluwas kag mag-isa sa pag-alagad dira sa Ginoo. Kag hindi naton ini paghimuon nga balibad kay gugmaon naton ang aton panimalay labaw sa Ginoo, kundi ang natudlo sa Ginoo amo nga higugmaon naton siya labaw sa tanan, kag kung pagpangalagad ang paghabalan, dapat ang bugos nga panimalay agod nga wala sing makahawid kag sagabal mag-alagad dira sa Ginoo. May isa ka sugilanon, kag di makita nimo sa Joshua sa Old Testament sa 24 halin sa 14 tubtob sa 16. Anong istorya dre? Amo ini natabo. Si Joshua amo na ang ginpili sang Dios nga magbulos kay Moses sa pagpangulo sa ilang pagpalakatan halin sa Egypt pagadto sa Kanaan, ang duta nga ginpili sang Dios nga ilang pagaistaran. Okay. Pero sang nagabiyahe sila, nasapwan ni Joshua nga ilang leader, nga ang iban nga mga tao sa mga Israelinhon nga mga pinili kag mga anak sang Dios, naglisa na sa hindi insakto nga dalan. Ano ina? Imbes nga magsimba sila sa matudtuod nga Dios,
nagsimba na sila sa mga Diyos-Diyos nga hindi matuod nga Diyos, nga hindi sarang makabulig sa ila. So gintipon silang tanan sang ilang leader nga amo si Joshua, kag ginhambalan siling ni Joshua sa ila, mga kautoran, maghimo kamo sang desisyon karon nga adlaw. Kung sino gid ang inyong simbahon kag alagaron, ang Dios bala o kon ang matuod nga Dios nga nagtugas ang langit kag sang duta. Pili kamo karon, hindi buwas karon, pili na kamo, ma-decide na kamo kung sino inyong alagaron. Kagano kung anong siling ni Joshua sa ila, nya pero ako kag ang akon panimalay magaalagad kami sa Dios. Ang bugos nga panimalay ni Joshua, wala sing nagahawid, wala sing nagapugong, nag-decide sila ang tanan nga members halin sa ginikanan, pakadto sa asawa, pakadto sa kamanghudan nga bata, nagdesider sila nga mag-alagad sa Ginoo. Amo ini nga dapat ang panimalay, agod wala sing sagabal, magtulok sa Dios, agod nga wala sing balibad. Kag kon kita magtulok sa Ginoo, then makapadayon kita sa aton pagpangalagad sa sini nga kalibutan. Tub-tub gid nga magbalik si Kristo liwat sa sini nga kalibutan sa pagkuha sang tanan niya nga mga kaanakan. Kag sa katapusan, mayari nga bersikulo nga akong gid pagabasahon sa aton tunga, kag ini makahatag sang kabakod sa aton nga pagsunod sa pagdalagan, sa pagpadayon sa aton hilikoton nga aton na nasugdan sang nagaagi nga mga tinuoy kag dapat naton padayonon sa sininaman nga bag-ong tuig. Ang naunang Korinto kapitulo 15 versikulo 58, akon gid diri basahon, huna-hunaon naton ini kag aton ini batyagon ang mga dinalandri. Diri nagasiling, gani hinigugma ko nga mga utod, magmalig-on kamo nga hindi malingkang o kon hindi mationg, magmapisan kamo sa inyong hilikoton para sa Ginoo, kay may baloan gid ninyo nga inyong pagpangabudlay para sa Ginoo may pulos gid, may dako gid nga pulos. Ang siling sang Bible, kung aton ini husisaon kag busi-sion maayo, siling niya magpakalig-on kamo, hindi malingkang, kag siling niya magpadayon gid kita sa pag-alagad sa Ginoo, kay nahibolaan naton nga ang aton mga pagpang-alagad dira sa Dios may dako gid nga kapuslanan, may dako gid nga resulta sa aton kabuhi, sa members ang aton panimalay, sa aton mga parinti kag mga katawhan palibot naton, may dako ini nga epekto kay paagi sa aton pagpangalagad. Sila man nga nagatulok, nagatanaw kung ginano naton pagpadayon ang pag-alagad sa Ginoo, sila malatnan kag magapalapit man sa Dios, magatuo kag magbaton kay Kristo, kag magaalagad man sila katulad sang aton pagpangalagad dira sa Ginoo. Bosa, magpakalig-on kamo, magpakabakod kamo, hindi kaluya, kay man siling niya may dako gid nga epekto ang aton padayon nga pagpangalagad dira sa Ginoo. Busa, mga kautoran, padayonon naton ang aton pagdalagan o kon pagpangalagad sa sini nga bag-ong tuig nga giddugang sa Dios sa aton mga kabuhi. Kaya nagasiling siya
nga may dako gin kapuslanan ang aton pagpangalagad dira sa iya. Ang pamangkot amo ini, kung hindi ka mag-alagad sa Dios samtang nagakabuhi ka sa sini nga duta, sino ang imong dangpan kag alagaron? Ang Dios nagapaabot nga kita nga mga tao nga gintuga kag ginbutang sa sining matahom nga kalibutan. Ginapaabot niya nga kita magasimba kag magpang-alagad dira sa iya sing maminatud-on gid. Kabay nga ini ang mga pulong makadugang pagid kabakod sa aton mga kabuhi. Kag kabay nga ang kalinong kag paghidait nga nagalin sa Dios nga Amay, Anak kag Balaan nga Espiritu, magapadayon sa pagpanghikot sulod sa aton mga kabuhi, tubtob sa pagbalik liwat ni Ginoong Kristo sa sining kalibutan. Mga kautoran, madamo din.